Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na buntag Palabati Region Wide, mga palaga kita sa nabilin sa Kauras, 13 minutos karon kadlaw Miyerkules, petsa 25. Sa Miyerkules naman nga edisyon sa News nga palatuntunan sa kinahandang liwat naman aton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sa nga correspondent sa pagdulog naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blood entry, record of events. Opisyal naman nga nabalag sa police blood entry aton sa Kapolisan, Central, Southern kag Northern Negros. Of course, dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang ato sa nga patrol to Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyong sa pilakabahin sa probinsya Dakbanwa sa Bacolod. Ato naman liwat nga himulsuhan, ato naman liwat bantayan. Ano pa nga mga eventualities from where the action is pang Miyerkules nga edisyon sa inyo palatuntunan. Builog nato na puwersa ni Aksyon Eden Aboso. Back to back sa aton nga piloto Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang ato mga pagbantay sa mga updates sa balita national, international, just in report, flash report, breaking news. Kinatutukan ni Aksyon ang Dipensor. Updal makita sa atong sining ang mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Nalmar Madara. Backup diri sa atong IT expert Action JM by Kin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Balagay Talok, Sirad Sangpago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa Kirandan, ang inyo sining agad ang kurma sa siring palatutunan ng Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Updi ninyo ako sa nabilin. Isa ka oras, 11 minutos nga pagpangalagad, inyo palatuntunan
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Manayanaya ang lakat sang panahon karon nga kagabihon tulo temprano pa kay na nagtupa ang mabulo-baskog nga ulan sa dakban wasang Bacolod. May mga porsyon nga dagulpi na nagtaas ang tubig sa mga dalanon pero madasig man lang nga nag-subside. Kain pa kay na kayang ulan sa tulo temprano pa may dala nga panaguob kag may dala pa nga pulo pangilat ba basta gani kilat delikado giya daw. Sa buong Dumayo kaya ito nagbalik sa normal ang lakat sang aton sini nga panahon. By the way, tigin proklamar na ang ika-17 nga presidente sang pungsod sa Pilipinas, Bongbong Marcos, kag ika-15 nga vice president sang pungsod sa Pilipinas, Inday Sara Duterte. Siguro by June. Last week sang June. Kuha na sila. Maaratsada kag mag-arangkada na sila pag ila sila nga trabaho. So good luck sa bag-o naton nga mga senador nga nagbalik. Good luck sa bag-ong administrasyon Marcos kag Duterte. Kapuli nga mangin maayo ang ila sini nga teamwork sa pag pasangkad kag sa pag amat-amat butwa sa aton sini ekonomiya apisar nga ti ang pamahog sang pandemic ara pa sa gihapon. May labot sina ti may mga virus naman nagahatag sang kakulba naman sa aton yung monkeypox. So kabay pa nga hindi ini mangin problema kag hindi na ini maglaton pa sa iban naton nga mga kauturan na binagid sa pungsod sa Pilipinas. Galing kiti abon ako kung isabla minanot nga bantay sunlog man kung kaisa nota ka monitor kakabantay ti hindi malikawan kung kaysa malutsan gid kita. Kabay pa nga hindi ni siya mag-impon pa sa problema sa COVID-19 ning monkeypox ni. Although nga ti sa dalagan subong sang sitwasyon naton kon virus kon COVID-19 ang pagambalan medyo nagamay-gamay gid man ang saka ya pro shadow ka minimal according sa aton sini nga mga eksperto. In fact, ang mga ginatawag nga face-to-face classes next month daw ibalik na amat-amat sa aton nga mga eskwelahan. Kag ang ekonomiya ta bisan paano amat-amat nagginman nga nagsaka-saka totally nga nagsaka gid pero amat-amat nga nabalik naton sa amat-amat lang hinahinay lang importante nga naga-amat-amat masasaka sa magnubo na lang. In fact ining pag-lift pagkakas ni Bacolod City Mayor Ibilio Bing Lunardia sa nga ginatawag nga curfew at least makadugang-dugang pagid ini income sa aton nga mga magagmay nga negosyo sabi na gid ang mga negosyo nga oras sang kagabihon. Ginanunsyo ini sang aton sini nga public information officer sang Bacolod nga lifted na o chilingon ginkakas na ang curfew. Nauna landa ang liquor ban. San paano buhi-buhi ang aton nga mga negosyo sa gabi. Limnan, Yukihan, ang aton nga balay kalanan. Wala ka bala sang maginapanumdum.
bisan kagahon pa ko magpuli, total way man curfew, bla. Bisan magulugabihan ko inom, total way man liquor ban, bla. At least bisan paano sa kagamay kag sa kadali nga enjoyment sang tao kung kaysa makadula man sang kwan bla, tinatawag nga depression, makadula kadali sang problema. Di lang gid mapatama inom nga daw naga pamubod ka pato nga nagalakat ka, di gani naga randa di ka nagawalda-walda ka da kakilay naman nga istorya. Nga ang inom mo lustuhan na bla. Lustuhan lang inong police balay, pag-abot mo tulog ka na lang. Kasi ka nang halakawal dati, pata ka basi sa ulib na maka atag pa sang problema kag perwisos tupad balay mo na. No? So, at least bisan paano na kakas ang dugang pagid nga burden sa mga magagmay nga mga negosyante naton sa orasang kagabihon. Matapos nga kakas na, lifted na ang ginatawag nga curfew. And hopefully masustain ta ha ang mga pagnubo sa aton nga mga COVID-19 cases sa Bacolod ag probinsya sa Negros Occidental kay nagasigi-sigi lang na ang aton sining ekonomiya sa amat-amat. Hindi taman magulpi yung pababaw mo. Sa amat-amat lang, masaka-saka ta. Basta ka sa ulihi. Kita mo mga polo fiesta sa mga banwa, kag mga syudad. Batsagan ta na, bro. Mga kulo-kalingawan sa mga polo fiesta sa syudad, mabatsagan ta na. And hopefully, paabot naton nga October, mo ini ang Mascara Festival. Hopefully nga mabalik man ang mga pila ka tuig, sobra 2 ka tuig nga kalingawan kakasadyahan nga nagakatabo every time siya fiesta sa mga banwa kag syudad. Si Pablo, sobra man 2 ka tuig nga wala maskara sa Bacolod. Kita mong mga negosyo sa panghigaron apektado gid. Pero hopefully pagbuot sa mahal nga Dios by October, at least siguro basi maka-celebrate na kita sa ginatawag nga Mascara Festival. Handom kag dumot sa mga bisita sa mga Bacoleños kag Negrosanon ang ginatawag nga kalipay mabalik diri sa syudad sa Bacolod sa mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Perme ang reminder sa aton nga local interagency task force, di lang ta magsalig. Ang pagsuksok sa ginatawag face mask i-sustain tagid na bisan paano. Kaya na nga bagay makabulig-bulig, makadepensa sa aton sini nga ikaayong lawas. Ato nga polisante, as usual, balik sa sining likoton, police visibility, saturation drive. Ang routine nga ginhimo sa ato kapulisan every evening, kada gabi. Natawag nga police visibility patrol. Kod nga ma-maintainer talang ang katawhayan sa aton Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ayos! Isibo na ang orasan sa inyong mga relo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 9:58 na, 2 minutos para bilhin antes kita magaungon sa tak ng alas 10. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa ato nga mga listeners, sa ato nga mga viewers nga nagalantaw sa ato sa nga Facebook Live, palihog lang, ayoko lang sa inyo, like kag share. Ang ato sa papalagad para everybody happy. Antes sa mga report, giga na sa ato nga mga correspondent, panahon na report sa ato sa nga Patrol 2, ato sa nga Crosswind Patrol. Hindi prano, pa kayo natin mag-respondirar si action din na buso nga bypass operation. Buligyan ay siya budo, wag yapang kakadula, no? Kaya may kakadula, gani aksidente.
Sa dubangan kuno kira ka Golden Field tulo temprano pa may aksidente man nga involving motor ho. Kalapan sa dalan pero nga mga aksidente ba sila no. Sa nagadala na kong kaisay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Report! Yari si Action Edo Laboso sa report observation sa Patrol 2. Action Edo, may gabi. Good evening! Actually, kag sa pananaton yung mga ka-action nga hindi karon magpuli kag magusto gid magpaaga. Tungod nga wala na gani curfew mo. Gani man, makalawig-lawig na sila randad ah. Oo, subong man sa mga negosyante. Baka pa ulo extend na sila sa kuha nila sa sa ilang mga negosyo. Correct. Oh, di ba? Pero halong-halong lang. Kaya ang mga kawapi nagabantay man. Di ba na? Oo. Amo na da. Kasi syempre, aksanere ka mo, hindi mo gid ma-please ang mga tao, no? Kay kadamo sang nalipay, naging kakasang curfew, pero at the same time, kadamo gid alam kag kadamo gid na balaan man sa mga tao kung hambal naman sila ay pe din kakas na Manila gid dula na Manila ang curfew ti suguda naman ni sa mga krimen kay mapahinubog da nga gabi hasta alas 2 alas 3 kay nanay ang beer ang alcohol masaka na sa utok sa ulo ti base magbinutanay naman na kang magabuyanay tiara naman na sila. Kaya mo naman ang mga reklamo sa iban kasi base nga wala na sakyan puli, ang mga magbarkada, maglakat-lakat dalan, pag puli, ang ending gali sa hospital, kaya magkalabuslot ang kilid. Ibala mo na gid nga gabi na, di ka pa may magpuli, tapos bastante ka na inom, mangita ka pa away, mo na blao, sentido kumun na lang tani, no? True. Galing kay ti amo na ganet sa Eric, hindi mo gidya hindi mo gidya makontrolar ang mga komisaron man sang iban. Galing kay ti amo na matamat naman kita nga nagabalik sa normal kay actually gani nalipatan na ba ng COVID-19? Correct. Natabunan na tungod ni sa mga nagliligad nga mga inadlaw nga mga sinimana nga ang ginaistorya ng eleksyon. Gidugangan pa ni sang monkey fox ni ho. Gulpe na sa iya yan nagtuhaw mot di naman ni siya nga halin niya nga mga kaamuan Magana nga bisan paano bla makagiho-giho naman ang tanan no? Oo, mayo pa niya si Ma'am Eva Panes, kag si Doreen Panes, kag Raymond sa nga Hacienda Buak, Barangay Kapitan Ramon, Silay City. Kaya nagapulaw lang ya, kag nagapamati sa Action Radio. Baw salamat kid. Wala sila yan nagalagaw-lagaw. Nagapamati lang da sila ya. Pero siguro, pwede pa ni sila siguro kung mabalik na mga bayle-bayle. Pwede pa ni siguro ay sila ni Ma'am Eva Panes, kag Doreen Panes. Bulo bayle. At dalman sila ni Raymond. Pwede siguro ko kaili dahil. Kasi dito sa Hacienda, sa Buak, Kapitan Ramon, sa Aksanere, kamati ang uso mo, no? Oo. Kapo, diriyadaan niya, uso diya, dikuhan. Lukihan, ilundan, tanan na lang kag ang mga kabataan, subong ba, namian magkanto sa arim lang party-party, ni malang. Grabe, ang sound kan sa sulod, magsininggitanay, mag-istoryahanay. Damo gani gasuya sa akon nga no ay pila na yung edad na yung even nga nataktaan sa mga amo na how do gati ni gulang kanaya or gani na on. Pero depende na sa tao gyapon na pero dugon lang nga hindi na pagtagaan sa duga mga trabaho nga pang sila nga kapulisan. Gani. Kaya wala rin sila patrol din sa area sa siyudad sa Macolod para mapabinin nga matawhay ang lugar ng syudad nato, hindi nita ni magtuga naman siyang mga lugang pang-insidente, kung aksidente, ang paghalog-halog. Kasi mareklamo, magyapon yung wato, striktuhon naman. Gani, no? Ang tao do, wala pa siya natuan, no? Kabudlay.
Kung halugan ga reklamo, kung hugton ga reklamo man di kita siniman. Di na ta sa guro sa lugan-luganan, di na ta sa instrikto Ang benta na lang ni Butaning kagalingon tanin pero ara yapon sa tawo. Ang paghalong kung paano man i-deal ang abo niya sa Eric na sitwasyon. Pero subungin palibot sa syudad sa Bacolod, dumaanad ng tawo. Namo ni oras sa pagkalas 12, curfew na. Pero ang EO 25 to ni Mayor Bing, effective immediately man to dahil. Nun mga silingot, subong wala na gaya curfew. Pero laka na lang makita nato niya. Subong na lang doon, halos hindi sa dapat area. Sirado na ang mga kalanaan, mga balaligyaan, ang nabili na lang gid mga ilimnan. Kagang iba, nag-date-date di sa plaza. May arag-yapon na, pero laka na lang. Unlike sa unang, bughi, pag-idya ba na ang inatawag na plaza publika sa syudad sa Bacolod. Pero paglabay mo sa plaza area kasi sa NGC, ay dito, dira aksyonere kadamo sang tawo. Mabilib ka kay sige hambal ng tao makapikado kapuraot gid subong no tigkirigma gidaan pasunod tigkirigma pero dira mo makita nga do lain man ang ilagi na yung hambal lain man ilagi na buhat kino may unod man yapon ng mga ilimnan may mga nagainom ng yapon bisan 1 bat 2 bottles of beer lang da okay lang ko do kaya pang liwa-liwa lang ang sinere. Importante, hindi na magpatama, magpadayaw ka na kayo ng ilaw, mga ending, liya, manubab ka dira iya, kung mangbuslot ka sa silid ng upon mo, hindi na naiya namin, pwede man ka bakal-bakal ka lang beer yan, pero pwede ito ka bakal kayo maninay asher na. Para sa inyo ka na lang balay, inom-inom, punong ka pamilya mo, ng pamilya mo sa bangka mo sa istorya, hindi po na po may masuya sa imo, pwede ka na lang yata tikal-tikal na ka sunusugid man sa imo, sige nga istorya, may gabi lang din yung Sir Vicente Emiliano kung kay Nunoy Manggubat, yung pumaki gid subong. Pero notice that Eric na dito sa may downtown area, medyo okay naman ang mga pakayo, di wala nga mga dala no naginigad. Pero na-notice na lang na nagalala. Kabahin ba niya sa syudad sa Bacolod niya ang shopping area? Sa nadabala sa halindira sa Wakong, sa Sharin, wala ka ba nagyanak sa Eric? Kaya kadamo, wala na kalabay to. Ang mga basura, aras, island, tabala. Bili nila? Kabahin na sila sa Bacolod. Kaya ang IPM, wala nga nagatalang pa. Nga nasa na dalan, kinabili nila hungod? Aras ko nga dalang na sunere. Kaya yung mga establishment, wala man sa dalag ko ang basurahan sa buwa sang ilang ang mga building. Kaya katabo, ginabili, basta may island, dablas to nga. Payo, tani, kung wala pa diya sang stray dogs. Na wala sang may mapisan nga mag-ukay sang basura kag maglapta sa dalan. Pirte kahigko tan-awon ko mag-aga na hindi mo man niya ma-shout out din mga idong nga hoy patanan kay idong na pumati hindi niya pumukaya mga basura nga wala na kolekta. Ay hindi ba na sila yung hindi pero ano man na nang kumbaga hindi man bala diba, sinapaslawan man or may rason man o kung wala pa man gito schedule sa ICM na pag-ati, dito, ang mga natungdan, bala nga nag-ahabol man sa basura, pero kitain yung mga paagi, may mga negosyo ka mo pwede mo lang kapakabakal sa mga rubber na basurahan, no? Kaya para at least na takluban, hindi kuliktahon lang na nagyapon, hindi kayo nakabutang na asonerik sa plastic bag, o kung sa ano ng mga plastic, sa mga black bag, na kung ginapasandig lang sa puno. Pero laway mo ito kung ikabit, pero tingnan pa sandig sa puno, reachable lang sa mga sapat, sa mga ido, sampat, gito yung ukayo na ilaptas, dalan, ay awa naman natin sa mga street cleaners, si puno naman liwas, sulit-sulit lang ang trabaho. Ay sulit-sulit lang ang reminder sa kanugay na issue ang mga muna nila. Kaya ito yung sinya natin, may schedule lang ang PM mo, pero kung hindi pa schedule tani, kung itaanon sa agi sa maratang kasundan. Kaya effort na pwede lang yung pinakabakal sa mga youth drums na gani ang sanebing, hindi naka-one mo sa ila, kaiban sa ila nga mga ginansya sa tingnan ng mga issue, para at least bala, kumaga,
buligay, hindi tungod niya amo lang ning isa lang ka ahensya basulon. Imuon man ang imo sining nga responsibilidad para di ko maging sinuktanay, maging sa uli, kundi ang pilto kanya, kaya ginimo mo nga part, di ba? Correct. Amo na sa society, hindi lang mag-ibasol tanan sa official, ubrahon man ang imo sining nga role bilang citizen sa imo sining nga community. Kaya tayo going back, kini sa syudad sa Bacolod, ang sunari kami kupigo na kanina ang pag-ulan-ulan kay grabing init ng aga, pagkahapon-hapon, nagulugal-om, gulpe lang nagbunok ang ulan, mga 20 minutos guro. Pero dili sa may barangay 3, barangay 4, pasanta ninyo staff na to, nagabaha-baha. Ang may pagbaha, pero di, dasig nag-subside ang tubig. Pero di, ang muna pala subong lutay, gamay nga ulan, nagabaha sa Bacolod. Revivers naman sa aton sila mga ka-action nga, ang muna pala balik yapon sa pagtapap naton, pag insakto nga paghaboy sa basura, kahit di rainy season, na hindi naman na ma-deny ang fact na nagabaha-baha sa ibang na bangin sa siyudad sa Bacolod. So, dapat maghalong-halong, hindi mabalik yapon sa aton, babaha, mas leptospirosis, naman yung mga infection na ma-develop da, hindi man guro na mian ang kalain, man guro kung may maghalin sa Bacolod nga mga sakit ma-develop naman nga kung mga ano-ano dati. So, istoryahan na ni Aksuneri ka mga problema, kaga mga kapaslawat, mga kapaltahan ng tanan, ate mabuwasan ta. Pero, it's never wrong na paminsaron, hindi lang ang kagalimot, kundi man ang isig katawo. So, sa ato sila mga kaksyon, halong-halong, di ba sila mga nagapamakit nila sa mga gist naton, halong-halong lang yung sa tanan nga oras. Okay, balikan sa action na Eddie Raboso sa talispuspusan sa isa nga report kay medyo nautot ang isa nga linya. May gabigin na kay Attorney Ribo Sorbito. Attorney, ga-monitor pag sa si Attorney Ribo Sorbito. No? At salamat kita, Attorney, sa pag-monitor mo. Kay J. Magang Manto, kay Ricky Soriano, dira sa may Georgina Subdivision, Barangay Mandalagan. No? Ga-monitor. Sila ni Arlene Anerdes, nagapamati kag si Michael Dagumampan sang Isabela. Balikata sa Action Eden sa final observation report. Action Eden, please come back. Yes, sa motor option na rekambal po. Halong-halong lang yun sa tiyon, especially sa atin sa mga motorista, duwa guman, nagabike, megamotor, subong man sa mga sa mga nakaulo inong gamay, kung hindi na kaya, hindi na mag-drive, magpasugat na lang para itaw kita sa disgrasya. Correct. May mga nagahulap pa sa inyo sini mga panimalaya. Observation report mula sa Patrol, Action Ida Raboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Dagang salamat kina Action Eden Raboso. There you have it. Unang report, unang round sa ato sa palagan sa Patrol 2. Sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan talaga ron sa Action Eden Raboso sa final report niya sa balik niya sa pangalagad. May kabidira kang may nagpamonitor sa kay Nicole Luis Alamilio. Ang panamyahan nila kay Toto Jonel Halyurina. Dara sa may Hermelinda Homes, Barangay Masilingan, ara monitor ang bilong ng pamilya ni Toto Sammy Roger Awing kay Kuya Japit Piokid Barrera. May kabigid sa bilong ng pamilya ni Kuya Japit Piokid Barrera. Si Miarfi Renara, manas pa-check attendance lang. Si Toto Romel Cervantes Nalagon, nagapa-urok-urok man sa Action Night Patrol. Kay Mr. and Mrs. Lowe Di Paula and family. Sa mga Dungganon, boys da. Sa kay Margie Ligasti Dislerdo. O kung Disyerdo. Dara sa Mamaylan City, monitor gid sa aton sini nga pangalagad kay Jorini Pumoseno, kay Jeffrey Arroyo, monitor gid sa aton si Arnel Ioy no sa Barangay Pandan, Banawa sa Pontevedra, monitor man si Lorna Diligencia, ara man si Donald Kabasag kag iya sini nga asawa si Madam Leia Kabasag. Ara sila sa La Carlota naka-check attendance lang. Kag importante, share gid nyo i-share nyo gid ha. Mario Olvido Acuesa, may gabi dira sa mga taga
Silay. Happy birthday lang kuno kay Mando Sobico sa Hacienda Lugway, Barangay Balaring, Silay City, no. Bilo na po mo sa no, ara sa may Lower Bikutan, Taguig City, ga monitor gid, no. Happy rin nilang kay Martin Aliling da, kay Olivia Hulagting, ga monitor man sa ato sa papanagad, kag subong man sa aton nga mga tagpalamati. Kay Ricky Soriano galida, sa Georgina Subdivision, Silay City, Barangay Mandalagan, Bacolod City, ga monitor man sa inyo sini nga palatuntunan. Kay Sir Frankie Aluhado da, may kabigit sa bilog nga pamilya, kag sa mga kapolisan sang Morsia Police Station, ga monitor gid sa ato, no. Ara man si Ibon Butser, si Ibon Butser sa Germany, ho. Ginatamyo yung pamilya dara sa Banwa sa Morsia. Check attendance na si Ibon Butser. Nakashare pa siya. Paliyog lang sa ito maka-action bala. I-share nyo man ang programa ta parang everybody happy. Diba? May gabi nila kay Engineer Arthur Normandy. Inatamyaw kag ni Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales. Kay Noel Magbanwa Lagos. Nakashare ka na, primo. Nakashare na si Linita Pilya. Kaya Toto Jeffrey Rodriguez, nakashare ka naman. Ang team Bamos Isabela, member. Pinag-greet po proti. Importante na share mo, ha? Muna da ang Mayo, no? Kativer, check attendance ka, pero na-share mo na. Si Engineer Qualis siya, na-like yan, ha? Na-share ya pa. Ikaw ya, Toto Ronnie Gordon. While abot nga na-like mo, nakashare ka naman. Ibon Butseria ti matik niya. Check attendance na, like na siya, nag-share pa siya. Ay, porti. Sige, check ta na ma-report na. Gika sa ato sa mga correspondent. Standby sa report ni Roger Arlo ka ni BJ. Kaya unahon ka na sa Action Rason Patenyo. Balaon tang sitwasyon dito sa iya area sa Kwan. Sa may San Carlos, Calatrava, kag Tubuso. Kamusta ang panahon sa imo yung Action Rason? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action Rason Patenyo, line number 2 sa report. Son, may gabi pas kami. Yes, sa aksyon na rin kaming gabi kag sa aton sini nga mga ka-aksyon, mga gabi gid sa inyo tanan. May gabi man sa imo. Daw makadlaw man to. Madunlan ka pa sa imo nga pulo pa namya. Di ka monitor ko ga daw everybody happy sa Bacolod la na korpyo. Ate, very good, very good. Oo, ti makabisita da ang mga hindi taga Bacolod, at least hindi na magdali-dali bla. Oo, ako hindi na sila nga ti, dasigan nyo na kayo, dugay korpyo na o. Oo, kag hindi na sila magsilingin, last order na lang ni. Wala sa order na ni, wala na tayo ni, pulitan. Oo, gani. Sa Oo, mga- na kayo makabisita sila na, at least maka-overnight sila na, pag gusto sila dalagaw da downtown. Naman ang Oo. tirada. Kapitan na natin Gingy, everybody happy. Amo. Uniforma. Balik-balik sila kung makatilaw sila da. Mo gani, aralang daan da sa tubang Kapitol O Laguno. kagaway labot yung lugar, tawhay pa, kag pasabol pa sa salakyan. Kag secure gid eh. Oh, secure kag idya iyo. Oo, secure gid kayo kay napalibutan permide ang area sang mga police car. Na. Oo, kay ti lapit ang lagon, damo Yan. tao galagaw, ti kung Correct. sige ka walking daw ginagutom ka ti tulo lelihay ka lang to kang medyo apit-apit sila siing ka lang to, di Tapos, kita mo da oo. si Action Eric. Tapos madajagi sa Capitol Lagun, do kakapoy, kado ginagutom. Hindi ka tayo sa GNG tayo, no? Na, mo na matik dayon na ya. Matik na tayo. Oh, may discount pa. Amo! Hindi na pala mong nuwang discount pala. Do, yaw. May mga tao yung nga nagkapangayo discount siya, mga ipagka-discount. Do, di mo mga kuya, yung may discount na. Matik, No. Di mga kuya na preparado na. Ay, sus, naman kagabi, nag-table kami ni Kuya Maki Kayong. Ay, aba. Oo, nyate, wang imog ito nga Kuya si Nelson, nahay ti, ara sa salinyada sang kuan HB, Oo. Oo, sige lang Ay kaso, at least saan paano, experience man sa.
Amo gani man, no? Ikaw to kagabi, topik ko na mong gabi ito eh. Ay, amo gali. Ganito na Di minsan. na ka-reduce ko subong? Ikaw? Oo, kay para black kay gotong barong. Isa pa na. Nan. Mag-reduce ka to danay kaon mo, parang barong mo nga suksukon, di makalabugtong mo tunis. Mukha naman. Masibla ma-expand la. Pagbilog danto litson. Pag-expand mo lang, galalabog mo tunis. Yawa ka na mapangita si Bit. Dito masyot bla sa software ni Go. Pumatingala kami. May buton. Nasa barong ko kanina. Sa barong. Ayo, sige na. Amo na action na Rick. Ang pila ka mga impormasyon kag balita na to ng sa siyudad sa San Carlos. Yan ay kabla, antes sa San Carlos. Kamusta ang chimpo na sa imo? Huwag ka ulanda? Wala. Mayo chimpo di. Ate, good. Sige. Oo, mayo chimpo di. Wala sa gapakita di si Bituon kag si Aring Bulan. Ayos. Medyo tawhay di action na Rick. Sa siyudad sa San Carlos, sa duha ka mga persona ang arestado sa nagkalain-lain nga kaso, prostrated murder kag subong man, pagbayular sa Republic Act 9165. Sa isa sa gina persa sa makatapos ang kapulisan subong man sa maritime group sa siyudad sa San Carlos Action Eric, nakatigayon ni sila nga maka-aresto dira sa may CL Ledesma Avenue sa may barangay 2 sa siyudad sa San Carlos. Ang sospechado ang ginakilala sa kay Rolando Patrolya, 42 anyos, may asawa kag isa ka construction worker, residente sa Greenville, Bato, Barangay Rizal, siyudad sa San Carlos. Nagapangatubang sa kaso nga prostrated murder. Ini siya ang ginaresto, pinagi naman sa isa ka arrest warrant nga napitsahan sa tong Abril 21 sining tuig nga ginapagwa ni Judge Arvel Aguyo de Delgado sang branch sa 57 siyudad sa San Carlos. Ini siya ang ginatagan sang bill band nga 200,000 pesos para sa iya sini temporaryo nga kahilwayan. Ang isa ka akusado man gindakop sa gihapon sa isa man ka arrest warrant ginapagwa sa gihapon ni Judge Arvel Aguyo sa branch 57. Ang akusado ang gikilala sa kay Carlo Ponce, 41 anyos, lalaki, soltero, kag isa ka watchman, residente sa Roxen Street, Parola, Barangay 6, siyudad sa San Carlos. Ini naman siya nagapangatubang sang kaso nga pagbayular sa Republic Act 9165. Kagini siya ang mga suspitsado aksyonerik, ang akusado ang nara karon sa custodial facility sa siyudad sa San Carlos. Sa iluhan naton ang pila ka mga balita gikan naman sa may banwa sang Calatrava. 3 ka mga persona duwa diri ang nagkaladakpan tungod sa paghampang illegal tung its action na Eric. Ini sila ang gingkilala nga Sanday Vicente Flores, 42 anyos, soltero kag residente sang Zone 4, Barangay Patunan, Banwa sang Calatrava. Ang ikaduha ang gingkilala sa kay Vicente Apurado, lalaki, 63 anyos, soltero kag subong man, pumuloyo sa Barangay San Benito, Banwa sang Calatrava. Samtang ang si alias Junjun ang nakapalagyo ini siya sang dakop sang mga kapulisan tungod sa hampang sang baraha. Nakuha sa ila sini posisyon ng kontrol. Ang isa kasit sang baraha nga ila sini ginampangan kag subong man 290 pesos nga taya nila sa ila sini nga paghampang. Muning pila ka mga impormasyon kag balita nakuha naton gikan sa aton sa area of responsibility. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Patinyo sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Daghang salamat kina Aksyon Radyo Patinyo. Unang report live gikan sa area sang Sagay Tubuso, Calatrava kag siyudad sang San Carlos sa First District na. Silin tuturo ni Gordonya Matic, Action Eric. Sa mga taga Purok Saves da Barangay Bilamonte, Toto Pelton Lipura, naka-share ka na.
Ikaw ya, Toto Janilo Sansino. Na-share mo na, wala? Si Jipoy Lamberto, kapamati sa La Carlota. Alin na kay Jefferson Dr. Lamberto Queen. Sa barangay Talutog, Murcia. Kamonitor si Jesse Tubalado. Nakashare ka na, wipa. Teresa Yong, may gabigit. Si Engineer Quales, siya nakashare na yawa. Jocelyn, good evening. Katiber, nakashare na sa kuno. Muna ya. Ikaw ya, Toto Wing Wing Tore. Na-share mo na, wipa. Dapat i-share mo gid ha. Sa niya may gabi dira sa pamilya ko sa Valladolid. Nagparanyaki, Pamilya Tore. Alin sa kay Alexis Wing Wing Tore sang UK. I-share na yun, Toto Alexis. Sa Tangob ga monitor masaton si GVL Lontayaw. Si Madam Cristina Taksago, no? Ka-monitor man. Kamusta si Mr. mo da? Hindi Cristina Taksagon. Bataan, regards lang ko da. Kay Egzi, kay Joconi Esteves, kay Egzi Cabarles, kay Mr. Joconi Esteves, ka-monitor gid sa ato, no? Si Jules Locasangli, ara man, no? Naka-share ka na to, Jules Locasan, why? Kaya Toto Dexter Ayan Acuña, naka-share why. Karon ko si onta ka mo ga-share. Like kag share ha. Ang importante. Kay Judy Florentino, naka-share ka na why pa. Basta gani ka pag-rate matik na yon, like kag share. Tapos hindi na mag-silo kundi ta mag-sign off de. Tapos ko na nawag sa ngalan nyo dayon yung silent to spiak naman no. Dapat isa lang. Hindi bala, hindi katiber. O si Noel Amaro Toto Noel Amaro, nakashare ka na, pa. Like and share. Si Jinson Ipson, nakashare ka na, Toto Jinson Ipson. Kag Toto Noel Amar. Like kag share gida, importante, no? Sanay ka, ante sa report ni Action Roger. Ari na yung resulta wa. I-recap ng resulta sang kuan. Ang resulta sang STL nga draw. Saway nakabati bla no. May gabi dira kay Mr. and Mrs. Nato Escoltero. Mr. and Mrs. Nato Escoltero and family dira sa Sumag. Mapisa ni nga empleyado sang SSS Kabangkalan. Si Mr. Renato Nato Escoltero. My good friend, listener gini, no? Si Tatay Ili Antonares, gali? May gabi kay Tatay Ili Antonares, ha? Ay! May gabi dira sa imo, ha? Purok makawiwili po tatay ni si Tatay Ili Antonares, eh. Tay, way kita da? Para namang lis parilito Tagalog, ha? Pag si Manang Bet Tagalog, sa kabataan da, may gabi kita. Naka-like, naka-share na si Toto Noel Amaro. Very good, very good. Ano na resulta sang STL, oh? Ang first draw kaina, 437, 437. Ang second nga draw sang STL, 11, 8, 11, 8. Kag ang last draw kaina sang STL, 18, 34, 18, 34. Sa mga nagataya loto, ari ang resulta. Why sa mga nakakuha sa jackpot price ang 655. Uda kung jackpot price ang 655 oh. Why sa mga nakakuha? Sabi nyo pilang jackpot sang 655? 129.3 million pesos. Hindi ka kilala tao, hindi ko naman nang daog mga jackpot price sa loto, pero no? 129.3 million. Aring resulta wa. Kasi kapamatas ka mo da. 46, 23, 42, 13, 53, 52. Iwaton ko, 46, 23, 42, 13, 53, 52. Ang resulta naman sa 645, buhay sa mga nakakuha sa jackpot prize.
Pila? 45.3 million pesos. Aring resulta, 655, 27, 4, 10, 37, 39, 34. Ibaton ko, 27, 4, 10, 37, 39, kag 34. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at Ayos! Ginata, miyaw talandara, silingya, good evening, Action Eric. Idlaw man tatingog sa kanginan ba? Nagbakasyon tabi sa China. China mo? China mo man? Si Dapoy niya sa San Roque, Tangob. Ika, pwede na kay Dapoy sa San Roque, Tangob ba? Nagbakasyon ka sa China, gle? Kurting ability ba na mahuya, manta? Ginatamiya ko lang dira si Mary Grace Crisostomo, si Bibing Ramos, Julius Crisostomo, Tessie Togado, Alabi, at Tatay Teddy Rihida. Si classmate Rospi Ispulon, na classmate taga monitor sa Cotabato. Ay, galing. Sa kay classmate Rospi Ispulon sa Cotabato, maayo lang nga pagpaurok-urok. Halin na kay Runa, kay Inday Runa Traba. Salamat sang Fato. Ayos. Ari ang balos ka report, Aksyon Roger Gutib. Area Sangkati, Escalante, kag Sagay City. kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Aksyon Roger Gotib, line number 1 sa report. Jer, may gabi pes kami. Yes, aksyon na rin. Maayong gabi kag maayong gabi sa mga aksyon sa aton sineksyon na rin mga balita gikan dire sa norte sang probinsya labi sa sakop sining segundo distrito. Sa karon nga gabi nga medyo mapaang aksyon erek ang tempo. Pero sige hapon ang aton sining kapulisan sa aton pag-obserbar nagapatigayon gihapon sa ila sini nga Police Visibility Patrol. Okay. Actually sa kundi nga nagantang subong duha na ka patrol car sa Sagay City PNP. Wow. Ang naglabay kag nagbugno sa aton dire tungod kay magapatigay sila sa ila sini nga pagpatrolya na sa sining medyo nagamamat na dalom nga kagabihon action ereka. Now, sa pila naton ka mga balita, kag mga police blotter entry sa kapulisan, gin-release action erek ining tatlo, tanan ka mga persona, lang na-file sang kaso nga act of lasciviousness, kag nakapiansa sila sang 36,000 ka peso, sinikid lamang adlaw, pizza 25, kag ang kaso nga ini, nga act of lasciviousness madumduman na muna silang tatlo nga nang hurikap pala sa isa ka voting center dito may Barangay Barrera sa Barangay Rafaela Barrera o siyudad sang Sagay Action Erek sa itong tinalikdan ng eleksyon. So ginreklamo ini sila sang isa ka babayi kag gindakop sa kapulisan tapos nga pagdakop sinisila tungod kay desidido man to ang tagreklamo nga maga-file sang kaso ati na file sila sang kaso act of lasciviousness pero sinigid lamang adlaw kay na mga alas 2 tak na sining hapon na release ini sila bangod nga nag-post na sila sang bill kagin papanaog ni Robert Judge Gwendolyn Jimenea ang executive judge ng RTC Branch 60 ang ila sining release order nga nagamando sa Chief of Police sang Sagay City PNP nga ini sila ang buyan action erek para sa ila sini temporaryo nga kahilwayan. So release sila in good physical condition. May katulan sa sini nga kaso. Samtang ang isa action erek report diningin dakupan
kainas ang kagahon nga sa diin ang kaso act of lasciviousness man ni. Kag na paraugan sang warrant of arrest sa nga korte dira sa may RTC branch 40 sa siyudad sang Silay, Action Erek. Now may mga reaksyon pa diri ang pamilya kay suno sa report kay ning pamilya, although wala pa man naton gid ma-interview, pero hindi sila conforming nga pagkatawgon nga wanted ang ila sining himata ining gidakop kay ina mga alas 5:30 takna sang kagahon o kon kahapon sang kagahon Action Erek. Ining suspect nga gikilala kay Mick Accidente Villarante alias Michael Accidente, 31 anyos ng edad. Isa ni siya ka driver sang wing van nga nagabiyahe bla Cebu kag Bacolod. Ang residente sang Portamburong sa Barangay Lupisay na siyudad sang Cadiz o kon siyudad sang Sagay nga sa diin may kaso ini siya act of lasciviousness sa pagbela sa section 5 sa idalong pagit sang 7610 o RR 7610. Minor de edad ang iya sining ang nag-akusar sini sa iya kag suno sa pamilya nga ang suspect hindi dapat pagkatawgon sini nga wanted bangod man nga wala magtakas ini o wala ini wala bala magpalagyo sa iya sini nga kaso kundi kahulat sang warrant, pero sabay naman sang kapulisan once nga may ara kaya sang warrant of arrest amo nang butsilingon nga ikaw isa ka wanted person, that's why gani gin-serve sa iya, ibantayan siya diri sa may tubangan mismo sang Sagay District Hospital kon Alfredo Marañon Senior District Hospital. Kag pagkatapos in-plug down niya sa lakyan, nagin-serve sa iya ang warrant of arrest. So ini siya karon ang detinado man sa Sagay City PNP kag wala pa man siya makapiyan sa available man ang amo nga kaso Action Erek. So sunod sa pulis nga basta gani may warrant of arrest ka, it means nga wanted ka, pero you are presumed innocent until nga ma-prove ina sa korte ang iya sini nga ginaatubang nga kaso. Amo nang pahayag man sang Vice Officer of Duty nga si Police Chief Master Sergeant Rael Gargar. Sa dugang naton nga balita Action Erek, napasakaan na sang kaso kay ina tong gindakop na kahapon nga isa Action Erek gindakop nga street level individual o ini si Peter Aligam Verano, 30 anyos ng edad. May live partner may bata naman gindakop ini siya kapon mga alas 3 pasado takna sa may Gustilo Boulevard tungod sang bypass operation nga gipatigayon sang Station Drug Enforcement Team. So nakuhaan siya sang 8 tanan kasasi sang Cebu. Kaya mo nang ginimo kay na nga ebidensya ang resulta sa crime laboratory. Pagkatapos ipasakaan siya sa kaso inquest, 3 ka mga kaso gin-file sa iya. Ang Section 5, pagbaligya, Section 11, ang paghupot sa droga, kagay Section 12, amo ang paghupot sa mga illegal drug paraphernalia. Sa parayon karon nga, detinado ni siya sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. May pagpatigayon sang kaina sang pag-imbestigar Action Erek sang kaso tubla nga pagpangutang tos baligyan Iloilo. Ginaligan nga dito gintiro ato si Joel Gulisaw tong 38 anyos nga napatay gid nga mangisda kay napadulong mismo ang probinsya sa Oconang Quadre ang Concepcion Municipal Police Station bra. Okay. Pinagi sa kay Police Lieutenant Colonel Rone Brillos, ang iya sini nga investigador nagpadulong mismo diri sa Cadiz City PNP kagupod man nanday Police Lieutenant Colonel Hiljan Dispi nagpadulong dito sa may Barangay Tigluwigan sa din nagapuyo ato biktima nga karon ang bangkay ato naman to sa Barangay Lipayran sa Isla sa Bantayan, probinsya sa Cebu. Kay ginbalik man to sa iya sini pamilya tungod nga may asawa man sa may kabataan pero may ara man siya living partner diri kay bulag sa asawa diri sa may bahin sang Barangay Tigluwigan. Now na gilanon ta si Police Lieutenant Colonel Hiljan Dispi
Pero sa iya, ay may hurang, ila sinibisigasyon, puro ambot man to, puro ambot. So, wala iba naman, kaya daw nagaduda pang pulis nga wala sang shooting incident tabo dito sa Kalalauran o sa Kadagatan, kundi posible nga natabo ang shooting incident dari mismo sa tabo sa area sa Barangay Tigluigan. Pero inaiya, sa pila lamang ka mga initial nga pangusisa niya. So nagbalik to ang mga kapulisan sa Concepcion, Iloilo, gilayon kay nasag aga. Okay. When naton garis lamabtan, tungod nga mo lang ila patigayon nga bisan hindi ang isunod sa kay Police Lieutenant Colonel Abrilio nga hindi ang issue dire amo ang jurisdiction o kon jurisdiction sang kapulisan sa sa natabo nga krimen kundi nga dapat matakan hustisya gid ang ining ginatiruhan. Pero ang pamilya mismo nagapahayag nga hindi naman sila interesado sa pag-file man sang kaso sa atong interview sa kay Police Lieutenant Gina Fernandez, ang Deputy Chief of Police, kay spokesperson sang Cadiz City PNP. So sa ila pagpakinunanon sa pamilya. So para aksyoner, kaya mo nga aton si madulong nga mga report kag follow-up sa mga balita direkta dire sa may siyudad sang Cadiz kag subungan sa siyudad sang Sagay. Para sa Action Night Patrol, ini sa Aksyon, Roger Gutierrez report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Lagay salamat kina sa Roger Gutib live report sa Ria sang Cadiz, Escalante kag Sagay. Happy Hump Day! Actually, kindly shout out lang da sa Familia Costangob, Alvarez, Mercado, kag Herrera. Halina sa Minnesota State, USA, Madam Vanessa Mayo. Ay, puerti. Joshua Christopher Bilasda, may gabi da. Nagapa-urok-urok man si Toto Joshua Christopher Bilas sa Action Night Patrol Program. Ay, puerti. Jo Marie Calizo Gomez, kay Nina Litoy, Inday Dorlin in Cabo Tinsay, kag April Joy Bigaston. Aras laga pa urok-urok ka. Uy, si Manong John Bernasol gali araman. Nagabi dira kay Manong John Bernasol. Sa kay MGS Candido Hildori, kay John Peter Salmorin Flor de Liza. Like ang share gid ha. Amo na dang importante no. Sa kay Matrak, like and share ha. Gid mi ares tamyayo lang. Bar Brant Akar, way kita da. Dahil nanda sa amigo ko, Action Art, Action Marlon, kag Action Ninyo. Matik. Sa Mrs. John Bernasol dira sa aning pahanukoy, may gabi gid ha. Kag may gabi man dira sa kay sa mga taga ga-monitor kami din sa Los Angeles, California. Wow! Sa mga taga Los Angeles, California, pamilya namon sa Bacolod, Hilado, amuman kay Norman Hilado Jr. Sa Nokpo, kag pamilya Rosal, Action Eric Panamya, halin kay Norman Hilado. And Los Angeles, California, wag ito do. Good evening, Action Eric. Mag-ulang ko kabutwa. Epe, hehehe. Po, sa Puso Action Radio Gida. Wow, perti. Uy, kamusta kali sinong Vicente Encarnacion Similiano? Idlaman ta si mo nung ba? Kay nung Vicente Encarnacion Similiano. Para ka pa ya, punta sa Kwan, chicken. Ayo, salamat kasi mo din nga pag-monitor kapag pamanati sa Action Night Patrol. Bao si E.G. Orsoso. E.G. Orsos, like kag share gid ha. Hindi kati pabular. Buhid lang mo ta hindi kati pabular ho. Kumusta ka hindi kati pabular? Like kag share gid kati pabular ha para everybody happy. Si Madam Rosemary Yanson Hongko ara mano ah. Uy, Toto Arkyo Banggoy. Idla mo ta kay Toto Arkyo Banggoy ba? Toto Arkyo Banggoy, like kita kag share ha. Muna importante da ti why kita da. Ay, puerte oh. Toto BJ posible like kag share ha. Si Makahilo Joshua. Toto Makahilo Joshua, naka-like ka naka-share ka na. Kung wala, wrong kagid. Hindi kagid check. Sige, dalawang report ni Action Arlo Tikar. Gika naman sa 3rd District. Kung nasaan ang aksyon,
naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Arlo, may gabi, please kami. Action Eric, isa ka 21 anyos nga lalaki nga nagaobra ini sa isa ka pit store dira sa may siyudad sang Talisay ang natigayon ini nga nadakpan sa makatapos ang Talisay City Philippine National Police bangod sa kaso nga pagpangawat ina base man sa statement nga ginapalayag sang tag-iya sang nasambit nga pit store nga ginkilala sa kay Jose Santipolines E. Aguilar nga tag-iya sang Pau sa pit store nga napahamtang dira sa may Kapitan Sabi Extension, Barangay Zone 12, Siyudad sang Talisay. Ang nasambit nga suspect action na Eric ang nadakpan ini mga tak na alas 9 o kon alas 12 sang Oddo dira sa may gasoline station nga napahamtang sa may Barangay Zone 6, Siyudad sang Talisay. Diin ang suspect din kilala ini sa kay Prijan Divina E. Selpao, 21 anyos ang edad, isa ka soltero kag pumuluyo ini sang Barangay Dangkalan, Banwa sang Ilog, Sur nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Ang nasambit nga persona ginaligar nga nagpanguha ini sang mga items dira sa may iya sini nga ginaobrahan sa may Pau Pit Store. Diin ginaligar nga kapin sa 30 kabilog nga mga dogmatings nga nagabili sang 15,000 pesos ang iya sini natigayon nga ginkuha o kon ginkawat sa isa ka hot pursuit operation nga ginpatigayon sa makatapos sang Talisay City Philippine National Police. Ang nasambit nga persona ang natigayon ini nga nadakpan diin na recover sang mga kapulisan ang napulo na gid lamang ka mga dogmatings nga nabilin sa iya sini nga posisyon kag control samtang ang 20 sini kabilog nga mga dogmatings ang ginapatihan nga ginbaligya na sa nasambit nga persona o kon suspect. Ang nasambit nga suspect ang ginadakop ini sa mga kapulisan kag yara karon na detain sa may custodial facilities sang Talisay City Philippine National Police kag ang tag-iya sini nga si Jose Santipolines ang posible magapasaka sang kaso nga pagpangawat batok sa nasambit nga persona. Report nagikan sa siyudad sang Talisay, may gabi lang sa makatapos ang Talisay City Philippine National Police, ilabi na sa kay Police Lieutenant Marion Buenaflor, ang Deputy Chief of Police sang Talisay City Police Station. May gabi man Action Eric sa kay Migo ko Totsi Estanol sang Barangay Mandalagan, Siyudad sa Bacolod kag subong man sa tanan nga mga pumuluyo sang Purok Progreso, Barangay Takuling, Siyudad sang Bacolod. Report nagikan sa Siyudad sang Talisay. This is Action Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon radyo. Salamat kit Action Arlotica gikan sa 3rd District. May gabi dira kay Milili Uligo sang Vanis Cafe Tangob. Nonoy manggubat gali sang Robilio taksyo po sila gali ni Nong Vicente Similiano. Sige. Si Arqueo Banggoy, kinatamyaw ilang pamilya Banggoy dira sa Barangay Kanlandog, Banwasang Murcia, no? Sa mga taga-barangay Kanlandog, Banwasang Murcia, pamilya Banggoy, gapa urok-urok sa Action Night Patrol. Uy, sa kay Kuya Mark Efren. Kuya Mark Efren, naka-like ka na kag naka-share. Dapat Kuya Mark Efren, like kag share gid ha. Uy, si Police Major Leo Estupa, doon nalipat ako sang tsuray ni mo. Kay Police Major Leo Estupada sa mga kapulisan dara Station number 6, may gabi dira sa inyo, no? Major Estupa, sir, good evening. Like kag share gid ha. Kasi malipat ka kosi on tagig ka sa hita. Sa Luantang 50 District, naka-standby sa line number 2, si Aksyon BJ Apasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon
Radyo. Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Report! Action BJ, maing gabi, please come in. Aksyon na sa pagpamuno ni Police Captain Ryan Villasario, hepe sang hinigaran PNP. Kinpatigayon iya ang isa ka bypass operation takna alas 8:27 kagabi, Mayo 24 tuig 2022 sa sitio Pahilanga, Barangay Miranda, Banwa iya sang hinigaran. Ginkilala ang suspect sa kay Ronaldo Rubino, 40 anyos, kasado kag residente sa nasambit iya nga lugar. Nakuha sa posisyon kag kontrol ni Rubino ang tatlo ka mga magagmay nga mga heat-sealed transparent plastic sachet sang ginasuspetsuan shabu kag ginabulubanta nagabugat sa 0.141 gramo o kung 0.141 grams. Ini ang may standard drug price nga nagadangat sa 958 pesos kag isa ka 500 peso bill nga mo naman ang gingamit bilang bypass money. Sandig sa pahayag ni Police Captain Ryan Villasario, nadakpan na sadtuan na ang suspect sa may barangay Singkang Airport sa Sang Bacolod sadtong tinalikdan nga Agosto tuig 2016. Angot man iya sa ilegal nga droga apang na-dismiss ang kaso, rason nga nakagawa ang suspect. Sa karon aksyon Eric yara sa kustodiya sa inigaran PNP ang nasambit iya nga suspect para sa nagakaigo nga disposisyon para sa Action Night Patrol. Ini si Action VJ Pasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid ng ato sa koneksyon sa 5th District, Action BJ. Pasible. Ara manigli Toto Raymond Alarcon Sagal Jr. Sa may Purok Santol, Barangay Mandalagan. Toto Raymond Alarcon Sagal Jr. niya matik ni. Like na siya, nag-share pa siya, no? Salamat kita. Sa iyo dira nga pagpaurok-urok pamati. Sa kay Materisa de Roque, da may gabigid. Materisa de Roque, naka-share ka na naka-like. Action direct pag-greet sa mga hinablos ko sa New Zealand. Miss you guys, love you, halin sa amon Tito Doc Matt kag Tita Van diri sa USA. Ayos, salamat gid. Pagbalik sa Action Night Patrol, balik ka report na action natin. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Mga ka-aksyon. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa bunga pandemic, ibang damo na dulanog gramo diri sa aksyon si manager suportado gid tama sa amon. Kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag
disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo, apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato nga pagpalagad, balikanta ang report sa Patrol 2. Wala report na aksyon na din na boso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon na din na boso sa balikan report. Please come back. Action Eric, may naghinagaw pa yaw nga kinagamo diri sa may Purok Mainabyanon, Barangay Singkang Airport, kundin ginaligar. Apat ini ka mga persona ang ginpang martilyo sa ulo. Uy? Sang mag-utod nga ari man diri kag actually nakuha sa itong impormasyon na Eric, wala gid lamang dugay na salinta dito na ang isa sa biktima kag una ginlampusan sang martilyo amo ining complainant batok tubala sa pulis na si Romel Lapore. Ara sila to nga mag-ulutod ang gindala naman sa hospital. Pero tiyan mo pa nang ginapadalman sa kapulisan kay kung ang iloy pa sa mga biktimang paistoryahon, wala man siyang daan nga ilinaway ang ining mga mag-utod nga suspetsado kag ining mga biktima kay in fact kuha niya pa ni ng ihado niya pa ni ang isa sa mga suspetsado. Di wala ko may banuan ang matuod din nga motibo sa nagluntad nga krimen pero ang balo na allegedly basi may kaangtanan man ini sa complaint man nga ginapasaka kay kumadumuman mo kay ina may reporta nga ining si Romel Lapore ang isa sa biktima subong sa pagpanglampos desidido nga magpasaka sang kaso nga physical injury matapos ginaligar nga ginkasigo ini siya sang pulis nga ginkilala kay Police Staff Sergeant Ferdy Viñas nga nadestino sa Negros Occidental Police Provincial Office Headquarters. Tisunod to kagina kay Police Station 8 Commander Major Jory Puerto ining si Lapore nagpadulong sa ila stasyon kay ginaligar nga ginsapote ni sang umikasigo sang pulis kagin pahog pa nga kuno ipakuot siya kag ubusay sila kwarta kung magreklamo kag magpasaka sang kaso. Di istorya man naton ining si Viñas nga nagsabat man sa aton tawag kag ginaligar niya nga ginadeny niya ginapanginwala niya generic ang mga alegasyon ni Lapore pero ginako niya nga nasumbagan niya tungod nga ining sila pore gali nga iya empleyado napabayaan bala generic wala kuno naluto mayo ang gina-display nila nga lechon di mahuya sa kuno sa mga customerya kag kapila na ni nga beses natabo that's why naglambot sila kagina sa amo na sitwasyon pero handa siya nga sabton man pagi sa papel o sa korte kung nagpasaka gid man sang formal nga reklamo ining sila pore batok kay Viñas. Konsulta taman ini sa Negros Occidental Police Provincial Office kaging pahayag ni Nocpo spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco nga bangod sa reklamo automatic na dayon magapatugayon sang motu proprio investigation ang Provincial Internal Affairs Service para naman sa mahimo nga pangatubangon nga kaso administratibo sining ni Viñas. So, ulton na lang siya na reka kung anong yung laktan sang tanan nga mga reklamo naging tugudan o halinan na kainaman na sang aga. Kung ito suggestion, guro, action din, amo na lang simple lang ang isa ka problema, hindi na pagtugang sa isa pagid ka problema. Correct. Kaya nagabata, kaya amo na ang nagadako pagid nga nagadako ang problema. Importante, pabuwasan pa na yung generic ako ano magining mga proper disposition, ano magining ilang mga claims kag mga allegation.
Balita alin sa patrol, ang action ni Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Kahit ka. Salamat Gid Patrol 2. There you have it. Tagabugusan ang mga pagpangalaga sa Action Night Patrol program sa Miyerkules ng edisyon Bagatakop ini. Balik ini Buwas Webes. Ato sa lima patrola yun at reporter sa action nga napalakad karong gabi. Action Arlo Tica, Roger Guti, BG Apasible, Nelson Pateño, Action din Naboso back to back sa ito kapiloto, Action Papang Nixon Taho. News Center Action on Defensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Company with IT Expert, Action JM Baikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok Sulat Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa mga Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Piñalan, ang inyong alagad sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa sa mga Diyos amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines! Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 11:14. This time check is brought to you by Carbocysteine Plus Zinc, Solmux Advanced with Zinc. Pinalakas ng zinc para tulungan labanan ang ubong dulot ng coronavirus.